Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Inaya sa imo, Ginoo. Aga pagid sang nauna nga adlaw sang semana sang pagkabanhaw ni Jesus. Nagpakita siya sing una kay Maria Magdalena nga gintabugan niya sadto anay sang pito ka mga yawa. Naglakat si Maria Magdalena sa pagpanugid sini nga balita sa mga kaubdanan anay ni Jesus. Nagpangalisod siya sila kag naghinibi. Kagsang pagkabati nila sang iya panugiron nga si Jesus buhi kag nakit-an niya, wala sila magpati sa iya. Sa tapos sini, nagpakita si Jesus sa lain nga paagi sa duha ka gintutunan samtang nagapakadto sila sa uma. Nagbalik sila, kaginsugiran nila ang iban nga mga gintutunan, pero hindi sila magpati. Sang ulihi, nagpakita si Jesus sa 11 ka mga apostoles nga sang nagakaon sila. Ginsabdong niya sila, kagwala sila sing pagtuo, kagtungod sang katigas ang ilatagipusoon sa pagpakpati sang mga nakakita sa iya nga nabanhaw siya. Nagsiling siya sa ila, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, kagibantala ang maayong balita sa tanan nga mga tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Padayon kita nga nagapamalandong hanungod sa konsekwensya sang misteryo sang pagkabanhaw sa aton kabuhi kag sa kalibutan. Aton na pamalandungan nga ang gamot sang kamatayon among sala kag ang sala among separasyon sa Dios, gani kun ang tao maseparar sa Dios tungod hindi siya magpati, o kung nagapati man, wala siya nag-obey, ti nagapadulong siya sa sigurado nga kamatayon kag hindi sa kabuhi. So ginatawag nato ni sa spirituality nga attachment principle. Ang attachment principle, ang analogy amo ang tanom nga ang iyang gamot na attach sa soil. Kag kung attach siya sa soil, bala naton, hindi siya mapatay. Pero kung gabuton mo, hindi mo na kinahanglan patyon ang tanom, kundi precisely tungod nga naseparar siya sa source sang iya nutrients, sang iya life, amat-amat siya nga magalaya, amat-amat siya mapatay. So hambal ni Jesus, ako amo ang balagon, kamo ang mga sanga. Wala kamo sing mahimo kung mautas kamo sa akon. You cannot live, you cannot bear fruit. That's why ang Katoliko nag-attach gid sa Dios sa iya belief, kay ang faith among nag-attach sa aton sa Dios, amo ang aton nga pusod. Dira nag-aagi ang nutrients sa aton faith. Kung nala faith, bisan may nutrients, tungod separado ka, hindi ka manarish halin sa Dios, grasya sang Dios. Ginanarish kita sang sacraments, pito ka sakramento, palaagyan sang grasya, aton nga connectedness sa Dios, depende sa estado sa imo kabuhi. Konektado man kita sa Dios, adlaw-adlaw sa pagpamati sang iya pulong. That's why kung mamati kita sang pulong, kag-i-digest ini, kagbuligan ka mo sang pari, mag-digest, ga-connect kita sa Dios, ga-nourish kita. Ang aton kalag nagakaon sang mga grasya halin sa pulong sa Dios. A life without God is a life in the process of deterioration. It is not a progress but retrogress. It is not moving forward but backward. And we learn from this. Kadamo na sa mga plano sang tao, may mga EDSA revolution na kita, may mga konsino patong mga presidente mapramis sang kalinungan,
sang progreso sa kabuhi nga nagaka-fail. John Paul II, santo siya subong, coined the word culture of life and culture of death. Of course, we know that culture of death is life separated from the Word of God. A life, a kind of network of relationship with his death promoting. So culture of death in sensual entertainment, dishonest business, corrupt politics, unjust judiciary system, bad witnessing of the believers of the church, unreasonable laws, laws that protect the interest of one group or the agenda of the mighty and wealthy, laws which promote human weakness, like divorce. Imagine na, mahimo ka sang law to protect sin. Mahimo ka sang law to promote human weakness. Is it reasonable? Depende sa inyo na. Pero sa moral point of view, laws nga wala sang ginaproteksyonan nga values are unjust. Imagine na, i-equate mo ang divorce sa marriage. Equal protection. Kung magpakasal ka, proteksyonan ka man. Kung utdon mo man ang akasal, proteksyonan ka man gihapon. Laws nga nag-confuse ang mga meanings ang words. Taguon ang evil sa ngalan nga good. Perversion, ginatawag subong personal choice. Kagkun ano pa nga pag-redefine sang reality. Wala ginatawag evil as evil. Kundi may tendency ngang evil, tawgon nga good. Kag hindi na mabalaan ang demarcation lines ang culture of life and culture of death. Gina-redefine ang social relationship based sa atheistic and too materialistic na mga standard diagnosis ini, hindi ini criticism, kundi diagnosis. Kay syempre kung mag-apply ka sang bulong, i-diagnose mo anay. Kagamo ini ang culture of death nga hambal ni Pope John Paul II. Kag wala nag-learn ang humanity, bisan pa gani kita sa simbahan, nag-learn nga kung namuning mga choices naton may mga konsekwensya. Only to realize, ay, sala kami. Ay, nagsala kami. Irreversible na ang konsekwensya. We should support life promoting groups and associations. We bless persons who are generous, genuine in their service, committed and joyful in their ministry. Good Samaritan sa aton parokya, we support it. Marthas, catechists, ministries, Diyos Gugma, Teotokos, Charismatic, Divine Mercy, mga sponsors ang aton scholars and seminarians, those who are not members of any organization but good parents to their children and who serve well sa ila profession, kag sa ila work, sa opisina, ka-just sa ila, ka-honest sa ila, ka-serviceable sa ila. We bless them kay sila ang witnesses ng resurrection ka nag-promote sang life. We bless our local leaders who are working for the attainment of the common good. Amo ning konsekwensya sang resurrection. So it's not only a ceremony, but it's a choice. Kag ang choice naton is always, as ever, to promote life and culture of life. May impending na plano pati sa divorce law. Kag para sa simbahan, I dare to say sa inyo, divorce law is against biblical teaching. Kaghalin gina sa baba ni Jesus. In fact, sa Biblia nagasiling ang Diyos
I hate divorce. Once nga maging proud ang mga Filipinos, kagang leaders mag-separate sa source ng among Diyos. Balanan nato ng konsekwensya. Kaangay kita sang bulak nga matahum sa primero, pero tungod gingabot siya sa iya source, we will suffer the consequences. Tagbalan naton, nag-ooperate ang power of death sa sin. Kag once nga ma-institutionalize ang sin, kag mangin protected siya sa structure nga sinful, di kita kabutwas. Hindi natin mabaso lang Diyos. Tungon siling niya, thou shall not eat the fruit of the tree of knowledge and evil at the center of the garden. The moment you touched it, meaning to say, tree of knowledge and good evil, morals, you can touch the tree of medicine, the tree of science, the tree of politics, the tree of business, but do not ever touch, don't you ever touch the tree of morals. Meaning to say, when you want to know what is good and bad, do not invent. Consult me. Because I am the one who will be consulted about good and bad. That's why never, not the tree of knowledge and good of evil. Hambal ni Adam, no. Ako ma-define sang good and bad. Divorce, good. Death comes in. Ang simbahan at sa ara lang sa moral principles na preaching, hindi siya maka-impose sa Katoliko. Maka-persuade lang, kag maka-influence. Pero depende sa konsyensya natin kung paano ina. Nagapanawagan na ang aton Bishops Conference of the Philippines, kag nagawarn sa aton hanungod sila. Ako, amuning akon pangamuyo, hindi ni curse. Suggestion sa Diyos. Kung batunon sang Diyos, siya nakabalo. Kung pamatian sang Diyos, siya kabalo. Amuning akon pangamuyo, Lord, ang magauna himo sinang layi, kabay nga una sila biktima sinang layi. Ang ilang mga bata maghilibi, ang ilang mga apo bayaan sang ilabana. Sila ang paunaha sang konsekwensya sinang divorce law. Tinunto, Lord, sila naghimo law, kami masuffer. Suggestion, unaha sila para maglulupog sila sa paghinunsul. Hindi lang pagpatya para kahinunsul kag makabalik. Very strong ina, pero biblical. Basahan ninyo ang Psalm. Ang Salmo nagasiling, patya akon kaaway gani ara sa Salmo. Pero Lord, hindi akon, imo, suggestion lang na, kaginasunod naton ina. Kag hindi na malain nga klase sang prayer, basta hindi lang kamatayon, kundi pamaagi na makahinulusol sila. Kay para sa Diyos, pwede siya maghanot hinay para maginulsol. Pero hindi niya pagpat yun. Kag pwede man siya kahanot todo-todo para maginulsol. Hindi lang sa ila. Sa aton man, hanuton man kita todo-todo
para magluluhod kita kag magsiling patawara kami, nakasala kami kag kami ang nagasuffer sang konsekwensya sang among sala. Hindi lang kami pagpatiya, kagaya lang kami sang time maginulsol kag makabalik sa imo. That's why si Jesus mismo very strong sa divorce law against kita sumulunod niya. Wala na kuya mahimo, hindi na kuya karali, hindi naman ko kasulat sa ila, direkta na lang kuya sa Dios kag mo nang akon pangamuyo. It's not a curse, it's a prayer for conversion and for salvation for them and most especially for us. Bendisyonan ang naka-experience sa divorce, subong, kagkuna nung difficulty sa kabuhi nga ina. Pero inang weakness, inang bunga sang sin, should not be the moral standard para mag-govern sa community. Have mercy on us, O resurrected Christ. Amen.